Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna nga mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters, kag karon ang inyong alagad. Action Radio. Isibo na ang orasan sa inyong Marilo Action Radio Philippine Standard Time, las 5:04. Sa liwat, mayong hapon. Bacolod, Negros Occidental, Negros Oriental, ang aton nga mga suking at palamati sa tabok sa kadagatan Isla sang Panay, probinsya sa Guimaras, Iloilo, Capiz, Aklan, Antique, parts ng Palawan, parts ng Masbate, sa Kuto, Marabuta, sa aton broadcast. Liwat ka mo namon nga ginaabi-abi, welcome sa inyo palatuntunan. Action Report Afternoon Edition. Biyernes nga presentation. Pat ini ang numero sa kalendaryo, Petsa 7. 79 dias na lang ang nabilin. Kag Pasko na. May nabilin pa kita nga bali 86 dias. Goodbye sa 2022. Welcome sa 2023. Ikapito nga adlaw, sumugod nga ginbuksan formal ang Mascara Festival sa siyudad sang Bacolod. Sa aton sila nga pagpangalagad karon nga hapon sa Biyernes nga presentation, liwat naman aton nga manging kabuynog, ang bilog naman nga puwersa sa aton news team. Sa pagdulong naman sa pinakaulihi labas na tipon nga mga report, mga balita, inyo mabasahan sa pamantanaan lokal buwas. Una na ninyo diri mabatian sa pagpangalagad, diri sa inyo palatuntunan. Action Report Afternoon Edition, Biyernes nga presentation. Sa kada hapon sa silinga programa, manging katimbang naton ang pagpangalagad sang Patrol 1, Brabado Patrol. Liwat naman nga magalambiyong sa pinakabahin sa probinsya Tacloban sa Bacolod, Bantayan, kag liwat Himolsuhan. Mga eventualities nga nagakatabo diri sa palibot-libot sa probinsya kag Negros Occidental, from where the action is. Ara si Action Zel Minardo nga magaresponder back to back sa aton nga piloto. Aksyon Nino Bugina. Obda magita sa aton sining nga mga technical partner diri sa Studio A, Master Control sa technical side, ang puwersa ni Broadcast Engineer Nelmar Madera. Back up diri sa aton nga IT expert, Action JM Baikin. Dito naman sa transmitter control tower sa Barangay Tarok, Siyudad sang Bago, ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Chief Engineer Noel Piñaran. Sa kalan sa inyo regular ngang korman sa siliga palatuntunan Action John Diaz. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Off din ninyo ako sa Rabilin. 53 minutos nga pagpangalagab diri sa inyo palatuntunan. Oy, karon nga hapon nag-ulan pero subong naguntat na. Balik amat-amat ang paghawan sang kalangitan, pero may porsyon sa Bacolod nga may mga gulugal umpa nga masiplatan. Dala na iniguro sang hangin amihan. Ang tawag lang nga Eastern Monsoon.
ang angin amihan kay ang hangin habagat why na to nadula na natunaw na ang hangin amihan amo naman ni ang nagapaulan-ulan sa pila ka bahin sa probinsya dakba nawasang Bacolod. Ikapitong adlaw sa selebrasyon sang maskara. Today is Friday. Ati Friday night naman yung karoon ng dalaga nila. Kagsundan sang Sabado night. Kabay pa nga ining Biyernes naman, makabawi-bawi kag madamo-damo naman ang mga customer sa pinanaton diri ka mga festival site. Labi na gid ang Karanan kag Ilimnan, New Government Center, Baywalk, Manukan Country, kag Bacolod City Public Plaza. Importante hindi lang magtudo ang ulan. Kaya kung mag-ulan tudo, wasaag ang mga customer. Dayon pangalot-kalot sang ilatingkoy ang mga negosyante. Nagaduko kang nagatangla sa langit nga nagasiling. Makabayad ko ihan sang akon nga kiosko nga ginarkilahan 25,000 pesos ang balayran. Ay, puwerte. Kung duwa kiosko mo, 50,000. Muna kung halos pa lang tarang nga mga negosyo sa Maskara Festival nagapangamuyo gid nga hindi magulan o galing hindi gid malikawan ngay nagaulan. Importante ulan untat sa dayon Di na magsigi-sigi ka magbunta kay ti mga siling ko ang iban luyag pa magwa ka maglagaw-lagaw. Pero kung puwerte ang ulan, iban natugnawan, iban naraingan, ang iban nakulbaan, basi trangkasohon. Congratulations sa bag-o na pilian nga presidente sang Bacolod Eagles Club in the person ni Police Lieutenant Colonel Joe Marie Oxenio. Siya ang bag-o ng presidente sang Bacolod Eagles Club. Ginbuslan niya ang outgoing president nga si Kuya Ayan Galimba. Kabay pa nga magapadayon ang pag-isa sang Bacolod Eagles Club in the name of public service. Kung may gamay dira nga dulo diferensya, pwede tamo lang ina mapungkuan kag maistoryahan. O pulis sa bag-o nga pagpungko sa atol presidente si Kuya Police Lieutenant Colonel Joe Marie Oxenio mapabakod pagida kag mag-isa ang mga miyembro ng Bacolod Eagles Club. Ang importante, mag-intsindihanay kita tanan para sa kalinungan kag kasadyahan sang aton Bacolod Eagles Club. Kontraya si Kuya Ed Lumugdang, ate matik, ginbato man din ni Kuya Ed Lumugdang ay sila nga kaperdihan. So hopefully, mapabaskog ta pagid kag mapabakod ta ang puwersa sang Bacolod Eagles Club. Sa taran-taran kay mga kuya, kaya nga nag-upod sa eleksyon, di congratulations sa aton tanan-tanan. Ayos! Ano ang mga bulo balita nga dapat nyo batayan? Report dugadugay gikan sa aton siring nga mga patrol unit reporters. Unahon ta ang report dugadugay City Hall ni Action Art ay hupon New Government Center underground cabling system para sa mga telcos ginatun-an sang lokal nga panguluhan sang Bacolod. Report sa Negros Occidental Provincial Police Office, dalon ni Action de Raboso masobra 40,000 pesos nga balor sa Cebu nakuha sa bypass operation sa Talisay PNP
Sa balita nasyonal, national ID pwede na i-download kag ipaprint. Ay, gali. Mamalidha na nawagan nga hindi pasakaan ang interest rate sa credit card. Saka ang presyo sa gatong ipatuman sa masunod nga simana. Ang kwanto pila to? Ang crudo 4, ang gasolina 60 sentimos, ang crudo 4 pesos. Ay, Bertio. LTFRB Chairman Garafil nag-resign ho. Ginpaton ang OIC post sa Office of the Press Secretary. Ay, Perti. Nag-level up siya. Amo na mga bulo balita. Sa aton nga mga Facebook lover nga nagalanta sa aton sila Facebook Live via streaming, ang inyo greetings tagata na tiyempo kag ligwa dugay-dugay. Like kag share para everybody happy. Action Radio Philippines Standard Time las 5:14 na. Check na rin si Action Zel Minardo. Sa Daog ka, promo sa Action Radio. Dakop ka. Ako? Oo, ikaw. Dakop ka. Nadagpan ako sa Action Radio Bacolod. Dakop ka. Nagpamati lang ko, nagdaog na ko. Wow! Oo, dakop ka. Dakop ka. Daog ka promo sa Action Radio Bacolod. May nadagpa na ang Aksyon Radio Bacolod. Yari na ang tagdaog, bangog nga, dakop ka! Ari na ang babae nga nagapanakop sa nagapamati sa Action Radio, Zel Minardo. Zel, may ngapon. Action Eric, good afternoon. Oh, yes. Swerte na kagadaog. During sa gaya dakop kadaog sa promo sa may barangay Tangob. Action Eric na sang kag-inisyon sa programa sa Action Radio Bacolod. Aba. Namin nga po na naganapin yung pangalan. Maria Megibara. Si Ma'am Mario May Guevara, Action Eric. So, ito po natin, isa subong sa radyo. Sino subong nga to ni Uncle? Si Eric Magbanwa. Ba? Action Eric Magbanwa. Kadalab, oo. Wala ka siya nga, kadalabay ko na dre. Ang BBB sa doon to, wala, ang ginapabatian ni Ma'am Guevara. Dre, gini sa may talipapa, siyang barangay Tangob. Okay. So, subong Ma'am, kabalo ka kung anong imo na dagaan. Huwag ko kabalo. Subong Ma'am, anong ini ang nakita mo dali sa ako nga ginauyatan ko? Kakapisik. Aray pagod, ano ni? Sa ano ang pangalan? Action Radio. Action Radio Bacolod, grabe. Aray, ano na yun? 500! 500! Yes, so tiyan mo ini Action Eric, no? Kaya taga pala matutag din si Mama Guevara. So doon, tira pagpadagayon pa dito. Pero before testing, no? Ay hatag ko mga mga premyo. Mamang ko ano ang imong mga pangabuyan? Gatyang, di ko da sa guwap. Tigabay lang. Kusubong nag-unta. Kukay, nagpawayway ko. Kaya ang sil ko binabasyag. Kaya nagapakonsulta pa ko sa Arthritis? Doktor. Arthritis. Kaya pag do ko sa laboratory ko sa doktor, yung ang ako nga sukong Taas siguro yung kwan? Taas ako uric. Taas yung uric. Uric yan, oo. May ginakita na ako nga Oh. Dugangan ko nang iya premyo. Ako na rin. Dugangan ko nang iya premyo sang kwan, sang kasudlan. Gusto ya kasudlan? Ay, lagi na sa Isap ka rin ang bakit dito mo, may mga kabataan ka man. Isa ka bilog, subog sa ino, nagkatudlo. Nagkatudlo, yes. Sister na. Dito mo, actually, hindi ko na pagpadagayon. Paano ka lang excited na si Ma'am sa iyang prime niya. So, ihatag sa ni ang isa ka t-shirt, Ma'am. Ay, thank you. Sa akin, sasang. Sa ka 500 pesos, sariyagin mo ko na sa iya. Ba, sigurado na. Actually, Sigurado na. Sigurado na. May bugas na, may gas pa.
Eh, bakal kung sa bulong ko sa tuhod. Thank you very much. Oo, ano na tinarik man, hatag ko ng premyo ni ma'am. So, kasi may gusto lambay ng pagkagda. Ano ko kasama. Ay, so, tupad ko na balay, palihog, pamatik, ako sa Action Radio. Kaya nakatapos ang premyo, isa ka 500, isa ka tasa, kaya isa ka t-shirt sa Action Radio. Thank you. Yes, so, dito ako na rin. Tama nga taga-baog, no? Sa nga kapon. Sini, kita nagapasalamat ng sila, no? Kaya tungkol sila, nagapamatik ito na sa atin, Action Eric, na nag-support sa Action Radio Bacolod. Action Eric, live kita diri sa Barangay Tango, Binis Action Jill Minardo, una sa balita, una sa Action sa Bacolod, Action Radio. Action Radio. Salamat kita, Action Sel, Minado dira sa Barangay Tangob. Dakop ka, daog ka, promo sa Action Radio. Matik na, basta magyang ka sa Action Radio, matik, dakop ka. Premyo, tasa, 500 pesos, may paman pa nga t-shirt sa Action Radio. Amo man, pamati man, para nga may tsansa nga magdaog diri sa aton nga dakop ka, daog ka promo sa Action Radio Bacolod. Isibo na ang orasan sa Marilo, Action Radio Philippines Standard Time alas 5:19 na. Arat sa daon tani Action Nelmar, si Action Dorel, si Action Dorel, si Action Cell. Pag nakaginawa naman sa Gruto Lawig. Nakaginawa naman sa Gruto Lawig. No? Balikan ko sana ibi kay balong ko yung sitwasyon sa Bacolod antes na nakabot ras Tangob buong traffic di sa may circumferential road bla sa may Takuling dira sa may pakadto Suntal bla Suntal to sa highway da sa circumferential road ora imut salakyan nga ga tirin-tirin mong sa pagkagutok. Pero kung dari ka na diya sa sagwa na sa circumferential road, tulo tawhay na gamay. Puwerte, no? Aris Action Sel Minardo, traffic report ka observation report sa patrol. Balik niya sa nga report, papanglagad. Sel, please come back. Action Eric, liwat na yung kapon. Oo. Puwerte ka. Tapos parang nga maulanon, no? Subang hapon. Gaulan pa? Gaulan pa? Gapat pa gamay. Gapat na lit gamay. Okay. Oo, subang yung hapon Action Eric, no? Apos parang nga nag-ulan-ulan ng mga talentado sa mga traffic enforcers. Nasa subong, dara kayo sa may dalan Lakson, sa Garizal, panayon sa Lapon, na sini ang ilang nga pag-pasundaya, Action Eric, kaysa yan, kito sila kabilog ang mga traffic enforcers na nag-interest sa competition, no? For yung traffic enforcers, yan sa 22 sa Nasara Festival, naligan nga unang level sila generic may na-eliminate na nga 8 kabilog. Gusto ba, 14 sila sa ila ang nagapadayon, kaya nga nagasuot, nagalas may dalan sa Lakson, Garizal. Kasi ang nakatasan traffic ko, expect na generic, no, nga heavy sa mga pipila ka areas niya, man nga moderate to heavy, no, especially sa may dalan sa Lakson, Bultos, kaya kasubong man, no, mas sila sa may circumferential road, at to sa may North, na nga terminal, sa Action Eric, no, at lagi nalibot, kaya na ito yung hamba ko, basta may mga makusog nga pag-ulan-ulan, kasi hindi mo mapaktan, bala diri sa may Bacolod, mayara yung barangay nga hinday lang ulan, mayara naman ng iban sinido, grabe gid ang sa tagite, grabe gid ang bulok nila, pero kung hapon na naman, diri sa tamo pa na nagulod nagulaulan ang padalit so sabay pa tayo, hindi ka magulan karon ba? Tani hindi na magulan karon, ay expect na damo din ang mga kultura nato nga maglagaw kay Biyernes subong adlaw. Diba, sa iba wala klase, wala duty, ang mga government employees so tayo makalagaw-lagaw pag sila. Subong talaga pag magagalang gatong pag sini para sa may north na portion kaya Cordero na nagkakamat-amat o sinakaw ang kalangitan pero dito sa may south na bangin medyo madulong-dulong ganito may south o siniyaw ako na sa north isa medyo masanag-sanag no, pero dito sa may south daw medyo pag medyo garon-garon
Tamaan sa pwede sinika, ano nitawag natin, sa galong. Ang galong, bugat sa ganito tama. Kagati, oo, sige nga hapon, sa kagabi, nag-ulis sa iya. Makto kaya police major may corona, kapag kamangkot dira sa iyang areas, so wala gid at problema. So, Eric, kay may nag-abot naman sa Martes ang adlaw, kung sabi si Pio nga mga nagbagong augmentation, halin sa Noto, Blas Eric, kasi damo-damo na gid ang mga kapulisan, mga gid ang mga dugang, kamo pa ni-update kung nagliga dari 110 no, so wala pa naka-augment ang bag-o no, halina sa Physical PRO2 kaga dito sa may NGC daw 80 sila kabilang sa apat position so medyo madamo nagiduro so dugangan pagid sila sa Amara pagid iba nga dito no, pa na-deploy sa may panaad dito sa October 10 kaga masugod naman dito 10 to 16 no, ang sa panaad. So, magasugod naman dito ang maskara sa panaad. So, ano pa na ang ating nagsiron man sa kapulisan. Nakampulang sa deploy dito na ano sa niya Merit. So, kagati, hina daw may ginakuha ang sa detalye, Black Merit, na duwa ka pamilya, ito nga nag-ilinaway. Okay. Pag may nara, nagtambak. Pero ginakontent sa ni Police Captain Elmar Bonilla. So, nagtambag sa isang security guard mo do patay dito sa Eric. Yes, kagdatatlan sila son. So nagakaya lang na ang hanakan na kay maistorya sa investigator. No, so pinila nila daw sa tabo pagina no, daw malapit alas 3 siguro. So tingwa ang ma-follow up ni Action Eric kaya bago lang tapos ilang na conference niyo so medyo masakit ako pagid sila. Kagati din sa may balance ko kaya Action Eric so nakapos ang topic ko yung makitaan sa balang niya. Ang baik dito, pag nabukusin sa may agaksan, extra, madala sa may singkang na iyon, medyo heavy, naglalakapan sa traffic po. Kasi talagang lang na wala lang dito sa mga dalaguan niya hitabo. Kasi nga nagalintan, na mula ito kanina, pero sinisa oras siya kumerik, wala sa recorded sa mga kapulisan sa ating mga target shooter sa mga police station, Action Eric. No, kaya kabayitan, ang naka-operasyon sa Gatod, sa mga kultura natin, is padayon lang. Especially dito sa mga NGC, sa Bacolod City Public at Plaza Action Eric. Action Eric, kami nga ang latest update. Sa may syudad isang Bacolod, observation report, with yan sa Katon, yung action ni June Minardo, una sa balita, una sa action sa Bacolod, Action Radio. Action Radio. Ayos, salamat kita Aksyon Sir Minardo. There you have a sitwasyon sa Bacolod. May mga pag-tulutalithi pa. Tulutalithi gamay. Yan talaga pangamuyo ang kabay pang ang ining talithi, madula na dugay-dugay, kang mabalik sa normal ang lakat sang panahon. Balikan na lang sa Aksyon Sir Minardo pag may time. May hapon nila kaga may lang papamati sa ginakailawan kong amigo, Bob Prancia. In action. Wow, berte. Toto Bob Prancia da may hapon gid. Hidlalo ko simo. Way kita da. Kamusta da ang kasag? Tambok na. Kay Toto Neil abordahe. Baw naga-monitor man sa ato no. Enforcement unit sa LTO sa EB Magarona. Ang chief dira timigo ko, Mr. Rioben Tampos. In action. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:27 na. Pagbalik naton, report na gikan sa atong siring nga mga patrol unit reporters pagkatapos lang sa ato importante nga mga pahibalo. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name,
age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra-Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kung sana, ano nang nauya, ako mangulang. Eh, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, manisurbo ko sila malaw, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa Ang inyo? permigid siya, kaya hinablos ko siya. Pero Oo. bali, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa ang bibi, kung magdunganay kami sa motor sa complete, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Nahulam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam. Kami hinablos man ko ga online man. Oo. Ikinanglan niya man ng cellphone. Kisa ga conflict sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ako ano. nagpadala sang Kasi wala message. man siya magamit, no? Mm. Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya monitor sa result kami si mama kasi si papa si buong ko. Bantayan nyo da kung kapang laba ko, bantayan nyo gidayang ang babatian nyo kung nadala kami o kunwais. Nang nag-confirm na sa ako niya kung ano address ko. Doon nalipay, nagkik ko kay basis ko, nadala nagkik kami nga, may pamangkot pag daw. Oo. Kakabudlagid kun online, mas nami sa nga face-to-face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong piyapin ako, okay, namiskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa, tapos ulit. Tapos sa mga skila. Last time, ang na doon medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, ano, kung magklase di? Kung sana, ano nang nauya, ako mangulang. Eh, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, manisurbo ko sila malaw, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay, wala ko ano,
hindi ko permi makamit. Tapos ako ban ko permi kung mag-test kay may time limit. Tapos ang connection pa dan permi sa phone kag hindi ko masyado makita. Kay isa blurred man ang cellphone niya. Kung ang ginagamit ko siya, wala sa anak ko ban ko permi kasi hindi mo ko madala sa tab. Siyempre kay isang bigado na. Basta kung nadala lang ko sa tab, happy na ako. Minising sa high school honors student ka. Yes. Ano ka nga top ang... One. Ikaw ginang valedictorian. Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang kamo ko. Hindi nyo git underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang kamo busilingon hindi na kamo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang kamo kag sige-sige lang kamo pray kay God may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. You hear that? Something is calling. The beat of a drum, the sound of a crowd, footsteps are falling. It's getting louder, pulling you nearer. The song of new hope, the sound of new life, it's getting clearer. Faced with a wall of doubt, we see it. When spirits weigh you down, we feel it. But when you know, and when you say, hey, hey, the beat of life gets back on track. It's time to smile again. Allow the beat to move you. Let the joy flow through you. Join the parade, it's a brand new day. Let me hear you say, it's time to smile again. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik your home, hey, balik your home, hey, balik your home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik your home, hey, balik your home, hey, balik your home, hey. It's time to smile again. Can you feel that? The energy's rising. Voices unite, singing with pride, it's mesmerizing. Wherever you come from, whatever you're feeling, here you will find the reason to smile that you've been seeking. When faced with a wall of doubt, we see it. When spirits weigh you down, we feel it. But when you know, and when you say, hey, hey, the beat of life gets back on track. It's time to smile again. Allow the beat to move you. Let the joy flow through you. Join the parade, it's a brand new day. Let me hear you say, it's time to smile again. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik your home, hey, balik your home, hey, balik your home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik your home, hey, balik your home, hey, balik your home, hey. It's time to smile. But when you know, and when you say, hey, hey, the beat of life gets back on track. It's time to smile again. Allow the beat to move you. Let the joy flow through you. Join the parade, it's a brand new day. Let me hear you say, it's time to smile again. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik your home, hey, balik your home, hey, balik your home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik your home, hey, balik your home, hey, balik your home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik your home, hey, balik your home, hey, balik your home, hey. Pabalik diri sa atong pagbalagad Action Report afternoon edition Biyernes nga presentation mga pundira kay ihada ko Janil Uy Banda lipat ko sa apelyido ni Yada ko kay Yado ko da no kag kay sa ilidra nga Little Kid pare Lito Uy Banda kag si Marililing Uy Banda sa Valladolid sa Banwa ga monitor gid no salamat gid mga hapon ta sa inyo
si Manong Email Lopez kag si Manang Nilida Lopez nga monitor man upod ni Manong Email si Arman Papauli nagamonitor sa ila sa lakyan. Ay, puwerte. Sige, check ta na mga report na gikan sa aton nga mga reporters sa field. Doon to report ni aksyon na Eden Abuso gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Masobra 40,000 pesos nga balor sa sabon na recover sa bypass operation nga patigayon sa aton kapulisan dira sa may syudad sang Talisay. Ang Shabudo wala gijaga hubas, no? Gahulubas ang ano nagre? Balhas ang ato nga makapulisan sang lambiyong kaga pagita sang dalakpon probaw ang ginapanakop sa drugs daw walay aguntat ang ila sini nga baligyanay. Ay puwerte nga mga bilidad, no? Bisa na nga kampanya sa gobyerno sa drugs hindi gidya madula ang illegal nga droga. Ay puwerte. Ari siya. Wala siya. Okay siya. Aksyonar tayo hupon. Unahon tanay si Aksyonar tayo hupon. Underground cabling system para sa mga taga-telcos para sa mga telcos ginatun-an karon sang lokal nga panguluhan sang Bacolod. Ari si Action Art Ayupon, New Government Center before sang Nokpo. Art, may hapon. Oo, amo na siyang kuan bala project nga kot-koting. Kot-koting kag ilubing. Kay ang isa diri gali nga mangin arrangement sila. Kay initially nag-istorya sila Blackson Eric. Ang city government tupod kay Mayor Albi, kay Councilor Al sa mga telcos bala kundi subong grabing tinluan na sa sining mga spaghetti wires. Di problema kay kalaway lang tawon mo. Kag di kuan gidya no nagawi-nagayway lang sa mga kalye makitaan mo. Actually ining underground cabling system hindi lang ni gali sa Bacolod mangin first nga matabok kay sa Davao City. Amo na ni Action Eric ang project nila dito. Okay. Tisiling rin ni Councilor Al Victor Espino ang matabo sini nga ang City Government of Bacolod amo ang magapaobra sang project, especially ang facilities nga ilubong na is na lumduta. Kag ang matabo sini ang mga telcos sila ang mag-aarkila Action Eric dira nga magbutang. Kay hindi nagkimakinanglanon gali nga galagko ning bulutangan dira or facility ang ipaobra sa city. Ang maging result sa istorya nila sa ulihi, no? Kay may plano diri ang city nga i-formalize ini pagi sa pagpadala sa communication sa mga telcos sa diin ang iya committee on laws amo rin gitugyanan ni Mayor Albi Benitez. Siling diri ni Councilor Al niya magluwas nga masolve ang problema sa spaghetti wires. Kuan pa ni income generating pa for Bacolod City, entrepreneur pa kay ti sa ulihi markilaman ni sila mo kag take note Action Eric subong nagarkilaman ni sila sa electric cooperative. Nga dira nagatalabit ang linya nila. Kag ang dita pagid subong kay fiber na mo optic ang kalabanan nga ginagamit nila. Di gamay-gamay na lang niya nga magkable ang gamiton agad kinanglanon nga i-plaster nga facility sa palabuton. Pero ina magadepende pa sa formal na nila na pagsugilanon sa uli kag kung anong konsepto sila dira pa diskusyonan sa ila sinitalana nga pagpatigayon sa pagsinapol. Yaring palayag ni Councilor Al Victor Espino angot sini nga proyekto. Malawig inang proseso because ang aton ginaobra subong panugod pa lang sa konsultasyon between the telcos which will be our targeted recipients. No? When I say recipients, kay sila malang ni ang magamit sina ang telcos na to. And there are 4. No? Smart PLDT Communications Philippines, Globe Telecom, Converge, kag dito. Mula silang mga stakeholders naton. Ang aton nga ginapaningwaan kay kita naman naton kung ano ka delikado ka unsightly sa mga spaghetti wires pala. But this is not for free, no?
may ari manukot ya ang syudad sa ilang paggamit sini. So at the same time it will be an economic enterprise sang syudad. Ang ato na lang ang specifics kung anong partisipasyon sang syudad ng Bacolod amo na sang atong ginatun-an subok. Ang matabo sina nakita nyo ang ginatawag naton nga may ara na transmission agreement ang aton nga mga telcos with in this case the local electric cooperative Wala lang sa Amerika ang portion sang palayag ni Councilor Al Victor Espino. Ang pagtawag sila gali economic enterprise. At least may income pa ang Bacolod kati madalag kila ining apat ka madalag ko nga telcos. At the same time masolve na ang problema sa spaghetti nga itom. Kaya yung spaghetti nga pula at tila inaw na yan mo. Hindi yung spaghetti nga itom na nga sa alambra, sa kwanbla, sa kuryente nagatapid. Okay na na? Okay na. Angkot-koteng? Angkot-koteng para ilubing. Nagulan man ni siya man? Tutudo naman. Talitke naman lang di sa area ko. Ate, duwag kayo untat na kay para madamo na ta income. May let ko karon paghatag ko ning pizza ni paglusala mo. Panagtag mo blan so kuan mo lang alan dason si mana bayan. Galing kay base amo ni paglaka sa tao sa Bacolod hindi ka labay de kay puro mi utang. Ay parte. So mo ni action ay kanya balita gikan sa Bacolod City Hall action at tay hupon una sa balita una sa action sa Bacolod Action Radio. Salamat kit Action Art tayo pon ang dugang sila karon nga detalye kag report. Update sa inyo Government Center pamatian karon sa paglagas sa action firing line ni Action Marlon Hinovea sa pamilya Uy Bandag kag Katagi gali sa barangay Sagwa Banwa Valladolid gamonitor isla sa ato no. Parilito si Marililing, si Ihado kuda kag si Ihada Janil gamonitor gidira sa Valladolid. Ayos. Sa ilota sa report ni Action Idinaboso, ining parte sa by bus operation dara sa may dakbanwas ang Silay Talisay. Kay nagabaha gapon ang droga no diri sa aton sining probinsya, even sa Bacolod ang dakpanay sang aton nga pulisan do wala gijaga untat man. Balik kita sa aton sining pagpangalagad pagkatapos lang sa aton sining importante nga mga pahibalo. Grow Rich Virgin Coconut Oil Capsule. Ang kapsula nga himo sa mature coconut kernel nagabulig para sa hydration sang panit. This is my life. This is my life. Ang tagsa ka tawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa ka tawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na iyong pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan.
tuntunan sa mga individual nga nagatalakay sa ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, illegal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen kalabanan sa ilang nagapati nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala apang ang timbangan sa katarungan wala nagakatulog kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala kag mahatagan hustisya ang wala sang sala ang tanan dapat alalangay lang timbangan sang katarungan mabatian kada hapon pagkatapos ng drama mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concerned din baha man. Uy. Kaya pinagaman-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasuwat nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Pasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa diwang. Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Boss no sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa perios ni nga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa mga katapos sang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa Pabalik diri sa Tabalagad do nagamat-amat sinaw ang kuano ang kalangitan ta. Kabay pa nga hindi na magsigi-sigi pa ang pagtupa sa ulan para everybody happy. May hapon nila kay Madam Ana Sinoro
Si Janice Lial Ramos, pa-check attendance lang. Sa Barangay Pandanon DSB, nagamonitor ang pamilya ni Rochelle Fulgencio Sosana. Salamat, Gid. Uy, happy birthday gali karong adlaw kay Nong Bobby Muñoz. Wow. Sa kay Nong Bobby Muñoz, happy birthday si Monong. More life, good health. God bless you. Happy birthday kay Nong Bobby Muñoz sang Talisay City. Upod ko sa council, idol ko, Kagawad Peter Maymay Noble and family. Naga-monitor gid sa aton sila nga pagpangalagad karon nga hapon. Sa kay Jose Mongcal Torilla dira sa Binalbagan, may hapon gid. Kay Huma Luminada. Kay Milili Oligo dira sa Banis Cafe Tangob, ga-monitor gid. Charito Auzo, naga-monitor gid siya dira sa Bago City. Ginatamyaw taman dira sa Barangay Antipolo, Pontevedra, Alojamiento family. Halin na kay Diding Alojamiento. Rob Saminyan. O si Rob Saminyan ga monitor sa ato, no? Salamat kid kay Jesse Rombines sang 200 stars. Tamya ko lang dira si tamya ko lang dira ang pamilya Miraflor, kag La Chica, alin kay Karen Miraflor. Kay Pato kag Rovi de la Luna sa Barangay 30 mayong hapon. Lilian Tadina Claridad may hapon da. Kay Kagawad Imbong Jocampo sang Maaw may hapon dira si mo Kagawad. Si Lilian Tadina Claridad gali ara na sa area sang Barangay Tangob. Si Inday Blasa may hapon dira. Kay Tuto Balulot. Tuto Balulot ara gali oh. Si Manuel Muratilla raman pa-check attendance. Si Robert Romar si Isabela. Joanny Mel may hapon. Musta kada Joanny Mel? Sa kay Teresita Batik-Batik Suela. Christine Minyes Villalubos. Ara man siya. Sa sitio Bandirahan, Barangay Trinidad, Giholngan City, ara si Marialyn Bilar Hacolbi Lumbo. Kamonitor gid. Doy Arthur mayang hapon. Marilo Trabilla Katinoy, good afternoon. Sa mga Binalbaganon, Rizal Sir, Jojo Puertiga monitor sa to, no? Anthony Villanueva mayang hapon. Joe Silin, kag kay Athea Kim Iriman, check attendance lang. Sinong Mulo Batang, ga monitor gid. Kay ginamosda, kamustang kapayas, ang daming hindi mahulog, ha? Kag hindi mapuksi, kinanglan ang pagkaluto ara sa puno para tamis. Di ba nung mulo? Sa mga taga-barangay Kumaliskis, Don Salvador da, mayong gabigid, no? Evelyn Ipumuseno, may hapon. Paring Ken Alonsagay sang Tokyo, Japan. Buara gid siya ho. Sa Tangob gali sinin Fa Ibanez araman. Si Roland Arnaiz Garcia. Si Buela Ferti Limited araman. Sa Barangay Kambaog Hinigaran, ara si Roland Arnaiz Garcia. Sa La Carlota City, araman si Chivel Bambi Ramos Histosani. Zenny Versosa Garcia, ginatamyaw lang si Arnolfo Bernahi Senior, gamonitor gid. Ay, puerti. Migota Dino Alik, may hapon gid. Maninoy Maing, kagi Maninay Chari Salvacion sa La Carlota, may hapon da. Kamusta si Maninay Senchamorph? Maninay, musta ka da? Si Maymay Kakaloy Bibidor dira sa Rosario Heights sa division sa Barangay Takulinga. Gamonitor man sa aton. Si Mama Betelao sa Binalbagan. Musta ka da? Kamusta ang chimpo da Mama Betelao sa Binalbagan? Manang Bekelao, Jan Silao, kumparing Nelbert Adlan, Toto John Berjod, Philip Jod, Alkim Jod, kay kumparing Jekyll Jod, kay Hado Aljana, kag kay Nini Lao gamonitor sa aton, no? Mga pampost sa may shell sa Binalbagan, wala da untat ya. Empleyado, security guard sa Binalbagan, si Miss Nora de Mebildo, Mr. Libby Frias, matik na ya. Ga monitor gid sa ato, no?
Si Toto Chong sa Apollo Restaurant, sa kay Bambam, sa kay Bimbimda, sa kay Ching may hapon. Sa kay Mr. and Mrs. Maninoy Jerry Ontiveros and family. Kay Mr. and Mrs. Roger Montalvo and family. Gamonitor gid kada hapon diri sa ato, no? Mga miyembro sang Operation Tulong Task Group. Mga miyembro sang OTTG sa Action Radio. Mga taxi driver ta. Gamonitor gid sila, no? Ang parte sa sitio Sigang, Barangay Karabalan ni Mamayland, nagkulukulpa na ang Linok Panayda, pero galing kay hindi pa kabalik ang mga nag-evacuate ng mga residente sa lugar kay may clearing operation pa. Maginahimo ang katapo sang Philippine Army. Ang mga detalyes na karon masipad-sipad na karon balik after nga nakabalik man diri ang ato siringa news team from Karabalan, Himamaylan sa papanguna ni Action John Diaz kag Papang Nixon Tahom. Tinulugan ito nila kaastak gabi. Ginbugtawan aga pa sang banwa kagahon. Ay puwerte, no? May mga ginahimo man nga tikang ang pamagi dira ang lokal nga pamunuan sa may syudad sa Himamaylan sa papanguna dira ni Mayor Tongson. Kag sang ibang dira nga mga departamento sa gobyerno, DSWD concern sa mga evacuees. Diba ta kabalo kung saan os lang makabalik, basi Kaluyan, mayong lawas, buwas. Hopefully makabalik na sila sa natungdan nga mga lugar kaya ilang concern man ang ilang gamit sa ilang puluyan. Ang mga kasapatan naman nga ila dito lang gin pang higot sa gansang bakbakanay ka army kag sang New People's Army. Dino alikda may hapon gid. Ari lang ko di sa Cadiz, Mountainside, Gamonitor, Mountainside, Toto Winifredo, Fred, Sapa. Ay, puwerte. Toto Winifredo, Sapa, Gamonitor sa atong daw. Salamat gid. Halong kada basi dagdag kada sa Manglid, Toto Winifredo, Sapa, ha? Sa Cadiz City. Wala ko tiyempo sa ito sa niya pagpangalagad. Ang inyo palatuturan action report after edition na Biyernes ke presentation, liwat ini magatakop kag magabalik ini buwas sa hapon Sabado. Again, congratulations kay El Presidente Bacolod Eagles Club, Police Lieutenant Colonel Joe Mario Oxenio. At least matapos-tapos ng eleksyon na. Kag magabalik kita liwat mag-isa kag magtrabaho sa ngalan sang serbisyo publiko. Ayos, hindi ba Toto Eddie Cantanilla? Toto Eddie Cantanilla ka monitor pa. Opo diri sa Tama Patrol Unit Reporters, kinabagay ko ng hapon sa kay Action Zel Minardo, back to back sa Tama Piloto, Action Ninyo Bugina, Action Art Ayhupon. Opo diri sa Tama Technical Partner sa Studio A, Broadcast Engineer Nelmar Madera. Back up diri sa itong IT Expert, Action J. M. Baikin. Transmitter Control Tower sa Barangay Talog, Syudad sang Bago. Broadcast Engineer Chief Engineer Noel Piñalan. Sa ngalan sa iyo regular korman sa sining palatuturan Action John Diaz. Basta Biyernes kag Sabado, pat ini ninyo ina. Ako si Action Eric Magbanwa. Kita karon alas 9:30 toto barason si Action Night Patrol Program. Magasunod na ang pagpangalagad sang Action Balita Evening Edition. Opod kay Action ang Defensor Lisay. Magasunod sa dili gid lamang madugay. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio! Uy, 6 p.m. na. Umalis na si...